Mga kautoran, maayo gid nga adlaw sa inyong tanan. Kag sa siningat yon, nagapasalamat naman kita sa Ginoo kay makaupdanay naman kita sa pagpamalandong sa iyang mga pulong nga makita sa Mateo Kapitulo 5 alin sa 27 pakadto sa 30. Kag diri pagabasahon nako nga nagasiling, nabatian man ninyo ang ginsiling sang una, hindi kamo magpanginbabay o kon magpanginlalaki. Pero karon nagasiling ako sa inyo, ang bisan sino nga nagatulok sa babay kag nagahandom sa pagpakigilawas sa iya, nakasala na sa sini nga babay sulod sang iya nga tagipusoon. Gani kung ang imo maayo nga mata mangin kabangdanan sang imo pagpakasala, lokata ini kag ihaboy. Maayo pa nga madula ang isa ka bahin sang imo lawas, sang sa itagbong ang imo bug-os nga lawas sa impyerno. Kag kon ang imo maayo nga kamot mangin kabangdanan sang imo pagpakasala, utda ini kag ihaboy. Maayo pa nga madula ang isa ka bahin sang imo lawas, sang sa itagbong ang imo bug-os nga lawas sa impyerno. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kag tanaw naton ini sing maayo, agod nga makuhaan naton ini sang leksyon nga aton i-aplikar sa aton mga kabuhi sa sini nga mga inadlaw. Mga kautoran, ato nasugdan ang pagtuon sa Mateo chapter 5. Kag sang nag-agi nga duha ka semana, aton gintun-an nga si Kristo mismo nagapanudlo sa mga tao sa iyang tion sa diri pa siya sa duta, nanungod sang mga kasuguan nga ginhatag kay Moses didto sa bukid sang Sinai. Kay ginatawag naton ina nga napulo ka sugo. Kay gining napulo ka sugo tama gid ka importante, kay ginatawag ini nga moral law o kon Mosaic law. Ang moral law para gid ini sa tanan nga mga tao, hindi lang ni para sa mga Israelinon nga gintudloan ni Moses, kundi para gid ini sa aton tanan, sa mga babae, sa mga lalaki, kag sa tanan nga rasa sang mga tao. Ang moral law ginhatag sang Dios paagi kay Moses, agod una sa tanan itudlo sa mga Israelinhon ang mga katawhan nga ginpili sa Ginoo. Kaya kadua, ang moral law o kon Mosaic law ginhatag ini sang Dios para sa tanan nga rasa sang mga tao. Kaguna ato na natun-an ang halin sa 17 pakadto sa 20. Kag diri nagsiling si Jesus Christ, siling niya, wala ako nagkari agod sa pagbungkag sang mga kasuguan ni Moses, kundi nagkari ako sa pagtuman kag sa pagtudlo sang husto para sa mga tao halin sa sini nga kasuguan. Kag ikadua nga gintun-an naton amo makita sa Mateo 5:21 tubtob sa 25, nga dira nagasiling, ang sugo hindi kamo magpatay. Pero siling ni Kristo, pero karon ako nagasugo, nagahambal sa inyo nga hindi kamo magpangakig. Kay man ang kaakig
amo ini ang nagatulod sa tao sa paghimo sang murder o kon pagpatay. Kag ang Mateo 5:20 city pagkato sa 30 nagatudlo naman ini sa aton nanungod sang adultery. Kagamo ini ang aton pagatutukan subong. Ang pulong adultery kaginbasa na nakon kaina. Kag ang adultery amo ini ang ginahambal naton sa hiligaynon pagpakighilawas. Okay? So ang siling naman din ni Kristo nagasiling niya sang una nabatian ninyo ang ginsiling hindi kamo magpanginbabay o kon magpanginlalaki. Amo ini ang pulong adultery. Hindi magpanginlalaki o kon magpanginbabay. Sa isa ka pulong ini nga sugo nagasiling hindi ka magpakighilawas. So ina ang mga pulong amo ang aton balik-balikon karon samtang magatuon kita sa sini nga portion sang balaan nga kasulatan. Hindi kamo siling ni Jesus Christ magpakighilawas. Thou shalt not commit adultery. Don't commit adultery. Ini nga sugo kon aton supakon kamin ini makita sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 14. Kag kun napulo ka sugo ang paghambalan ini amo ang ikapito nga sugo. Ang ikaanom nga aton ginhambalan sa nag-agi nagahambal sa aton nga hindi kamo magpatay. Kaano man na ikapito siling niya hindi kamo magpakighilawas o kon hindi kamo magpanginbabay o kon magpanginlalaki. Amoy na ang pulong nga makita naton nga ginasiling naton sexual immorality. Ang sexual immorality amo ini ang ginasiling nga unlawful sexual behavior. Wala nagakasinanto sa sugo sang Dios nga ginatawag moral law kag wala man nagakasinanto sa civil law nga atong ginasunod sa sini nga duta. So tama ini ka importante kag ini ginapatuman sang Dios sa aton sang hugot nga pagpatuman. Hindi ini siya halog, tama ini kahugot nga ang gusto sang Dios nga aton ini tumanon nga sugo kay tama sini kay importante. Kag ang di pagtuman sini nga sugo ang tao nga di magtuman sini nga sugo nakasala batok siyang kaugalingon nga lawas kag batok sa iyang pamilya bana asawa o kon kabataan kag labaw sa tanan kun aton ini supakon nakasala kita sa Dios nga naghatag sini nga sugo sa aton. Kung sa aton pa kun hindi naton ini pagtumanon ginabaliwala naton ang sugo sa Old Testament nga ikapito nga sugo. Kung hindi naton pagtumanon sing hugot ini nga sugo ginabaliwala naton ang Dios nga naghatag sini nga sugo para gid sa aton nga mga kayuhan. Kagang siling sa 1 John chapter 3 verse 4. Siling niya ang sala, gindefine diri ang sala. Ang sala amo ang di pagtuman sang sugo sang Dios. Kung sa aton pa,
Kung hindi naton ini pagtumanon, nakasala kita batok sa Dios. Sin is the transgression of the law. Sin o sugo ang ginsupak, amo ang sugo sang Dios. Okay, tanaw naton diri ang duha ka termino nga gingamit sa English nga may kaangtanan sa ginasiling sexual immorality, pagpakighilawas. Ang isa ka pulong sa English, amo ini ang ginatawag adultery. Ang adultery nakumit o kung nahimo ini sang duwa ka tawo nga may bana o kung may asawa. Okay? Married person. So kung ang isa ka tawo may asawa, kag nakakumit siya sa ginasiling pagpakighilawas, ginatawag ina nga adultery, kay man may asawa siya o kung may bana siya, kag kung mag-commit siya sa ginasiling unlawful sexual behavior, then ang pagtawag sina sa English, ina nga tao nakakumit sang adultery. So ang adultery nahimo sa tunga sang duha ka tawo, babae kag laki, nga may asawa kag may bana. Married sila pero nakasala sila sang adultery kung sila may ara nga ginatawag sexual immorality. Sa hindi nila bana kag hindi asawa. Ano niya ang pulong fornication? Okay? Bahin man ini sa pagpakiglawas, pero na-commit ini sang duha ka tawo nga single, wala bana kag wala asawa, single, unmarried person. Kung sila makakumit sang sexual immorality nga single sila, tinawag na fornication. Okay? Ang sugo sang Dios sa mga pamatanon kag sa mga may bana kag may asawa. Ang yang sugo sa 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Siling niya, palagyo kamo, flee from sexual immorality. Sa mga pamatanon, siling niya, flee o kon avoid from fornication. Amo na ginabalik-balik sang Bible. 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Avoid o kon flee from fornication. Okay. Pero ang ginatawag ni bala nga adultery o kon sexual immorality, hindi lamang ini nga makabig naton kung nakabuhat ka sa akto nga nahimo nimo. Kung basahon naton ang Bible naton, kagini makita naton sa versikulo 28, amo ini gintudlo ni Kristo sa mga tao sa anguna. Kag ari ini napagkit sa balaan nga kasulatan, kag ginapadayon naton ini sa pagtudlo, kay tama sini ka importante sa aton pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. 28, Mateo 5:28 nagasiling, pero karon nagasiling ako sa inyo, ang bisan sino nga nagatulok sa babay kag nagahandom sa pagpakighilawas sa iya, nakapakasala na sa sini nga babay sa sulod sang iya tagipusoon. So ang adultery, may ara man nga adultery sa sulod sang aton tagipusoon. Ang sala nagsulod sa mata. Nakakita sang isa ka babae, then naghandom siya nga magpakighilawas sa sina nga babae. Ang siling sang Bible sa aton,
nakahimo na siya, nakakumit na siya sang sala sa pagpakigilawas sa iyang balatyagon. Wala pa niya mahimo sa akto, pero nakasala na siya sulod sang iyang tagipusoon. So ang adultery nga ginatawag, ang pagpakigilawas nga ginatudlo ni Kristo, kag ginataga niya ini sang kabugaton, nga ang isa ka lalaki o kon babae, kung maghandom siya sa pagpakigilawas sa isa ka babae o kon babae sa lalaki, bisan wala pa niya mahimo sa akto, kay naghandom siya nga magpakigilawas sina nga persona, siling ni Kristo, sa sulod sang iya tagipusoon, nakakumit, nakahimo na siya sang sala nga pagpakighilawas. Okay, so ano ang dapat naton nga buhaton? Ang Bible nagatudlo sa aton, agod nga makalikaw, maka-avoid kita sining sala sulod sa aton tagipusoon, ang siling sang Psalm 139 verse 23. Siling sang salmista, Ginoo, hosisaa ang akon tagipusoon. Search me, O God. Hosisaa ang akon tagipusoon, kung mayari nga sala nga akon ginahuptan, kay handa siya sa pagtuad, paghinulsol, kag pagbiya sini nga sala. Mga kautoran, kung magsulod paagi sa aton mga mata ang sala sa pagsiling pagpakigilawas, tawgadayon ang Dios, agod nga hindi inada magtiner. Singgana ang Ginoo, katulad sang salmista, Ginoo, hosisaa ang akon tagipusoon. Kay handa ako sa paghinulsol, pagtuad sini nga sala, kag sa pagbiya sini. Kag ang Salmo 51, versikulo 10, amo naman ini ang siling ni Haring David. Amo ini ang pangamuyo niya sa Ginoo, kag dapat nga masalo man naton ini nga pangamuyo, agod nga hindi kita mga sala sang ginasiling pagpakigilawas sulod sa aton nga tagipusoon. Siling ni Haring David, Ginoo, tugaha, himoa ang akon tagipusoon, isa ka tagipusoon nga bag-o, bag-o hindi daan. Siling ni salmista David, Lord, create in me a clean heart, bag-o nga tagipusoon. So ang pangamuyo, bag-ohon, ipabag-o sa Dios ang aton mga tagipusoon, agod nga hindi kita makasala sa sining ginasiling sa Bible nga sala sulod sa aton tagipusoon. Siling nakon kaina, kag sulito nakon liwat, agod marehistro sa aton una-una nga ang sala nga ginatawag pagpakigilawas, bisan hindi naton mahimo sa akto, pero pwede nga ini nga sala mangin sala sulod sa aton tagipusoon, kung ang isa ka tawo nagahandom sa pagpakigilawas sa hindi niya asawa o kung hindi niya man bana. So agod mapugkan ini, magpangamuyo kita sa Ginoo, nga husisaon nga pirmi ang aton tagipusoon kung anong sulod sini, kag magpangamuyo kita sa Ginoo nga aya kitang hatagan sang bag-o Kristohanon Dios non nga sahi sang tagipusoon. Kag si Mateo, makita nato nini sa Mateo 5 versikulo 8, nagasiling ang Biblia, bulahan
o kon malipayon ang isa ka tawo ngay may ara nga pure, putli nga tagipusoon. So ang isa ka tawo nga malipayon kag ginatawag sang Dios nga bulahan, amo ini ang isa ka tawo nga may himpit o kon putli nga tagipusoon. Ang makahatag lamang sa aton sang pure o kon putli nga tagipusoon, amo ang Dios. Amo ina nga magapangamuyo kita nga hatagan kita sang Dios sang ginasiling niya nga bag-o o kung putli, pure nga klase sang tagipusoon. Siguro mahangpan pag naton kung magamit kita sang ginagamit sang Bible nga pure, pure in heart. Blessed are those who are pure in heart. Pure gani, puro, wala simbog. Sa Pilipinas, may damo diriya nga mistiso, hindi pure Pilipino. Mistiso nga insik, mistiso nga Amerikano, mistiso nga Koreano, mistiso nga Hapon. Kadamo sang mistiso di sa aton, kay man kadamo sang mga rasa, sang mga tao nga nakasulod sa Pilipinas. Okay, ang ginapangayo diriya sang Dios, amo ang puro, hindi mistiso. Kon sa mga tao pa nga Pilipino, pure nga Pilipino, hindi mistiso. So aton talupandon kung ano ang aton mga huna-huna kag balatyagon. Ano ang aton huna-huna? Ginasudlan sang malaot kag ginasudlan man sang mayo? Ano ang aton tagipusoon? Mayara man nga malaot kag mayara man nga maayo? Kung amo inaang sahi, siling sang Bible te, dapat nga pure, hindi mistiso, kundi himpit, putli nga tagipusoon. Bulahan ang tao nga mayara nga putli o kun himpit ang iya nga tagipusoon. Agod nga hindi kita makasala sang ginasiling nga sala sang pagpakigilawas sulod sa aton tagipusoon. Dapat ang aton mga tagipusoon kagunahon Diyos non balaan nga sahi sang kasing-kasing. Kagyari diri sa 29 kag 30, ako na ginbasa kay na, ako na lang ihambal, may duwa ka bahin sang lawas sang tao, nga ginmensionar diri, ang mata kag ang kamot. Hindi ko nasuliton pagbasa, pero nagasiling diri, nga kon ang aton tuo nga mata, maayo nga mata, mangin kabangdanan sang aton pagpakasala sa paghimo sang sala nga pagpakigilawas, siling sang Bible, lokata ina nga mata kag ihaboy, kay mas maayo pa nga kulang ang aton mata kaysa ang bugos naton nga lawas madula dito sa linaw sang kalayo. Mas maayo pa nga madula ang isa lang kabahin kaysa ang bugos lawas kalag sa espiritu ihaboy sa linaw sang kalayo. Kaya kedua nga ginhambal nga diri amo ang kamot. Siling sang Bible sa aton, kon ang aton kamot, ang imo kag akon kamot, mangin kabangdanan sa paghimo sang sala, otda ina nga kamot. Kay siling sang bala na sulatan, mas maayo pa nga kulang ang aton lawas, kulang wala piyak nga kamot, kaysa ang bugos naton nga lawas ihaboy sa linaw sang kalayo nga amo ang impierno. Mga kautoran, tanaw naton ini sing matinaw, kutod sa aton masarangan, hangpon naton ini, kay man ang balaan nga espiritu handa sa pagbulig sa aton, sa pagpaintindi kung ano
ang ginatudlo sang balaan kasulatan nga maayo para sa aton tanan. Wala ini nagatudlo sang ginasiling naton nga literal. Kay man si Kristo sang diri pa sa duta, nagagamit siya sang mga nagkalain-lain nga metodo sa pagtudlo sa mga tao. Si Jesus Christ nagatudlo paagi sa parable. Ang parable amo ang ordinaryo lang istorya diri sa duta, pero may langit nun nga kahulugan. Si Kristo nagagamit man sang metodo nga ginatawag sa English figure of speech, figurative, symbolic, o kon metaphorical expression, metaphor. Okay. Ano ini ang mga ginasigling naton nga figurative? Kag ano ini ang ginasiling nga literal? Kung magsiling kagani literal, kung ano ang ginahambal dira, amo gid ina siya. Pananglitan, nagsiling si Kristo. Kagamoto ang ginsulat nga akon ginbasa kag ginmitlang. Nagsiling si Kristo, kung ang imong mata mangin kabangdanan sa paghimo sang sala, lokata ina. Kung lokaton ina, ang interpretasyon literal. Literal. Pero kung ang interpretasyon nagasiling nga kung ano ang ginatulok mo, kag ina nga ginatulok mo makapalain sa imo, utda ina, hindi ina pagpadayona, hindi ina pagsagi tulok, kay nakasulod ang sala. So hindi na siya literal, kundi ginasiling nga figurative o kon metaphor. Kung literal gani, lokaton gid. Pero kung figurative, hindi nga ang mata literal, kundi utdon kung ano ang ginatanaw mo nga mangin kabangdanan sang imo pagpakasala. Okay, amo man sina ang kamot. Kung ang ginahimo nimo hindi maayo, nga nakasala ikaw kag ako tungod sa sinang evil nga mga bagay nga aton ginahimo, siling sang Bible, kung figurative ang gamiton nga kahulugan, untati ina, hindi ina pagpadawyona paghimo nga klase sang sala. Pero kung literal, utdon mo gid kag ihaboy. So ang interpretasyon dire hindi literal. Nga si Kristo nagtiner diri sa duta domdomon gid naton sulod sa 33 katuig. Pero hindi ka makabasa sa Bible nga may ginlokatan si Kristo sang mata diri sa duta. Kag wala ka sing bisan isa nga babasa sa Bible nga nakasala nga ginotdan ni Kristo sang kamot. So therefore, ang interpretasyon hindi literal, kundi figurative o kon metaphor. Nga metodo ang gingamit ni Kristo sa iya nga pagpanudlo. Kung sa bagay, ang mga bulag nga ginayo ni Kristo, wala niya man ginlokat ang mata, ginayo niya pagani agod makakita. Nagpamangkot pagani ang iya mga apostoles. Siling nila, Ginoo, sino ayhan ang nakasala nga ini nga tao na tao nga bulag? Siling ni Kristo sa ila, hindi ang ilang tatay o kon ini nga tao nakasala kabangdanan nga natao siya nga bulag, kundi siling ni Kristo, agod nga ang himaya kag gahom sang Dios makita sa sini nga tao nga bulag, kag si Kristo nag-ayo sa iya, kag wala niya man ginlokat ang mata sang tao nga bulag. So ako nini atagon
sa aton balatyagon nga ang gingamit ni Kristo nga metodo sa iyang pagsiling kung ang imong matamangin kabangdanan sa pagpakasalukata kag ang siling niya nga kung ang imong kamot mangin kabangdanan sa pagpasalaot da ang interpretation amo ini nga kung ang natulok nimo mangin kabangdanan sang imo pagpakasalaot da ina hindi ka na magsagi tulok dito kung ang imo mga binuhatan sang imo mga kamot mga lunsay malain nga nakatulod sa imo sa pagpakasalaot da ina kung ano man ang mga hinimuan nga hindi maayo hindi ina pagpadayona kay kon padayonon ina siling sa Bible delikado ang imong kabuhi sa linaw sang kalayo nga amo ang impierno. Delikado. So, aton diri ibutang nga ang sala sa pagpakighilawas tama kadelikado sina nga sala kay ina nga sala kung hindi paguntaton sang tao ina nga sala magatulod sa isa ka tao didto sa silot sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impierno. Ang lugar nga impierno hindi gid ina maayo nga lugar kay ginadescribe ina sa Bible nga isa ka lugar diin ang tao magaantos sa wala sing katapusan. Mayara nga mga huna-huna kag hindi ako ya mag-entertain sa mga huna-huna nga wala na sulat sa Bible. Mayara nga huna-huna sa mga tao nga ang ilang ginasiling nga ang impierno amo ang lugar diin ibutang sang Dios ang tao agud mabayran ang ila sala magaantos sila to kung gamay lang yang sala ti maantos lang siya to guro isa ka semana isa ka bulan ti kung damo sala bayran niya to sa impierno mga isa ka tuig. Pero ang siling yan sa Bible, lugar diin silutan ang tao sa walay katapusan. Hindi isa ka semana, hindi isa ka bulan, hindi isa ka tuig, kundi sa walay katapusan nga silot. Kung ang langit ilistaran sang mga nagkalaluwas upod kay Kristo sa walay katapusan, ang impierno butangan man sang bulutangan sa mga tao nga makasasala upod kay Satanas nga nangin kabangdanan sang pagpakasala sa mga tao sa wala man sing katapusan. Kung ang langit ilistaran sa ngaluwas sang wala sing katapusan, ang impierno ilistaran sang wala magkalaluwas tubtob man sa wala sing katapusan. Inaamo ang matinaw nga ginatudlo sang Bible sa aton nga hindi na naton bagay supakon kay balaan na kasulatan ginhatag sa Dios sa aton agod matudloan kita kung ano ang gusto kag hindi bagay nga mag-entertain kita sa mga butang nga wala na pagkit sa balaan nga kasulatan. Ari diri ginlaragway ang impierno kag may malain siya nga dagway kung aton tanawon. Gindescribe ang impierno. Sa Revelation chapter 20 verse 15, ang impierno ginatawag nga linaw sang kalayo. O ang aton niya nakita dire linaw sang tubi. Pero ang impierno iya linaw sang kalayo. Revelation chapter 20 verse 15. Solito nakon guro makadua ang libro kag bersikulo agud nga aton matalupandan. Ikadua, Mateo 25:41. Mateo 25:41 nagasiling diri nga ang impierno kalayo nga walay katapusan. Ginhambal ko na ina kay na walay katapusan. Kalayo nga walay katapusan.
ang sunod nga gindescribe, ginlaragway sa impyerno, nanungod sa impyerno, kag makita ini sa Revelation chapter 14 verse 10. Revelation chapter 14 verse 10 nagasiling nga ang impyerno amo ang kalayo kag asopre, sulfur, kalayo kag asopre. Ang masunod, Mateo 13:42. Mateo 13:42 nagasiling, ang impyerno amo ang kalayo nga nagadaba-daba. Okay, nagadabdab, nagadaba-daba nga kalayo. Hindi gali kalayo nga daw tagumatayon, kundi nagadaba-daba siya nga kalayo. Okay, ang katapusan akon ginsulat diri para palinton sa aton tanan amo ini ang Mateo 3:12. Mateo 3:12 naghambal kag gindescribe diri nga ang impyerno amo ang kalayo nga hindi mapalong. Okay? Kalayo nga hindi mapalong. Diri sa aton nga syudad, mayara diri nga kinatawag naton nga bombero, diin naga bomba sang kalaya sang tobi kung may sunog. Kag sa aton mapanimalay, may fire extinguisher kita, agod nga kung may sunog, pusuitan mo agod mapatay. Pero ang impyerno iya gindescribe nga kalayo nga hindi mapalong, wala sing bisan sino nga gamhanan nga makapalong sa impyerno. Amo ini ang lugar nga ginaman sang Dios para kay Satanas kag sa tanan niyang sumulunod. Kung ang tao maimpyerno, hindi ina sala sang Dios, kay ang plano iya sang Dios amo nga ang tanan nga mga tao makaangkon sang kaluwasan sang ila kalag, agod nga hindi makakadto sa linaw sang kalayo. Kung sa bagay sa San Pablo nagatudlo sa aton, siling niya, si Kristo hindi uyaya, hindi atrasado. Kabangdanan nga wala siya magbalik hasta subong, kundi ang siling ni San Pablo sa aton, nagpasinsya ang Diyos nga tob-tob subong wala pa siya nagbalik. Kay ang tuyo niya, agod nga ang tanan nga mga tao makahinulsol kag makaangkon sang kaluwasan sang ila kalag. Kung ang isa ka tao makakadto sa impyerno, silutan sa impyerno, iya inang gusto, kay ginsunod niya si Satanas labaw sa Dios, labaw kay Kristo nga nagahambal, ako amo ang kabuhi, ako amo ang kamatuoran, ako amo ang dalan pagkadto sa langit. Wala siyang bisan sino nga gwapo nga tao nga makakadto sa langit, siling ni Kristo, kung hindi mag-agi sa akon. May duwa ka dalan nga ginatablo sa aton sang bala na kasulatan, ang makitid kag malapad nga dalan. Pero siling sang Bible, ang malapad nga dalan damo ang nagaagi nagalakat didto, pero ina nga dalan nagapadulong sa kalaglagan kung sa aton pa sa impyerno. Pero ang makitid nga dalan, ang dalan ni Kristo nga nagadala sang kamatuoran kag kaluwasan, sinya jutay lamang ang nagaagi sina nga dalan pakadto sa kabuhi nga wala sing katapusan didto sa langit. Mga kautoran, diin ikaw nagasubay nga dalan, ang dalan sang kalautan, ngamo ang malapad nga dalan,
Kung amo ina ang ginasubay nimo, kag amo ina ang gusto nimo kag nakon din, hindi mo mabasol ang Dios nga nagpreparar sang mataro nga dalan pakadto sa kalangitan. Kung ang isa ka tao silutan sa impierno, iya ina ang gusto kay amo ina ang ginpili niya, pero hindi ina ang plano sa Dios sa imo kag sa akon. Siya may matahong mga plano para sa aton nga kita nga mga katawhan magkalaluwas, makaangkon sang eternal life, makapuyo upod kay Kristo didto sa kalangitan, ang lugar nga ginaman sang Dios para sa tanan nga mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang mga kabuhi. Sa katapusan, amo ini ang akon ibilin nga kamaturan. Ano ang tao nga nakakomit o ko nakahimo sang adultery, pagpakighilawas? Wala na balasing paglaom nga maluwas? Sigurado na bala 100% kay nakahimo siya sini nga sala, silutan gid siya sang Ginoo sa impierno? Ang sabat hindi. Bisan nakakomit kita sang sala nga pagpakighilawas, adultery o fornication, may tsansa kag may paglaom pa kita nga maluwas. Ang makahimo lamang sina sa pagluwas sa aton amo si Kristo. Okay nga nga nagsiling ako nga may paglaom pa nga maluwas. Aton tanahon kunimo husisaon ang Bible mo, John chapter 4 verses 1 pakadto sa 30. Ini nagaistorya sa isa ka babae nga may 5 ka banabana, 5 ka bilog. Imagine, if you are going to use your own imagination today, mahangpan mo nga makapila ini siya maghimo sa ginasiling nga sexual immorality o kon unlawful sexual behavior. 5 ang iyang banabana. Kag sa pag-istoryahanay nila ni Kristo, ginhambalan siya ni Kristo, lakat, tawga ang imong bana, kag magbalik dire, kay hatagan nakon ikaw sang tubi nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ini nga babae ginpatawad. May 5 ka banabana pero ginpatawad. Siguro ang imo ya base isa man lang gani ginpatawad gani sang Dios. Ang 5 isa pa nga hindi mapatawad sa Ginoo. Ari pagid ang isa ka babae. Kagini makita sa John chapter 8 1 pakadto sa 10 sa 10. John chapter 8 verses 1 pakadto sa 10. Iniyang babae nga nakakomit sang adultery nga gindala kay Kristo kag ginsingganan sa nagdala nga ini nga babae na dakpan namon nga nakahimo sang sala nga adultery, pagpakighilawas, kag bagay sini nga babae habuyon sang bato, tob-tob nga mapatay. Si Kristo nagsulat-sulat siyang tudlo sa dota, tapos siya nagtangla ang mga katawhan, naglalayas na, naglakat na, ang nabili na lang ang babae. Anong siling ni Kristo sini nga babae? Siling ni Kristo sa sini nga babae, babae, hindi ko ikaw paghukman sa silot sang kamatayon. Pero lakat ka, kag hindi ka na magpakasala liwat. Amo ini ang siling ni Kristo. Nakita ni Kristo nga ini nga mga babae naghinulsol sang ila sala. Kag tungod kay naghinulsol sila, ginpatawad sila ni Kristo, kag ginhambalan
hindi ka na magpadayon sa paghimo sa siningas, sahi sang sala, pagpakigilawas, adultery nga klase sang sala. So kana mo sina ang kamatuonan nagapakita sa aton nga tubtob subong ginhatagan pa kita sang Dios sang panahon kag paglaom. Kung nakakomit man kita sini nga sahi sang sala, dapat aton ini untatan, hinulsulan naton, biyaan naton ini, buksan naton ang aton mga kabuhi, tuuhan kag batonon naton si Kristo, kay siya sarang makapatawad sang sala nga nasiling pagpakighilawas. Pero kung padayonon nimo ini nga klase sang sala, tubtob nga magpatay ikaw kag ako, o kung tubtob nga bagabalik liwat si Kristo sa sining kalibutan, kag ini nga sala wala masulbar, wala naton mainursulan, wala naton gintalikdan, wala naton ginuntatan, then si Kristo magahukom sa aton. Siling sang Bible, mas maayo pa nga utdon nimo ina, untatan nimo ina, kaysa ang bugos nimo nga lawas, o kon ang bugos nga lawas sang tao nga makasala nga naghimo sini, ibutang sa linaw sang kalayo ang silot sa sini nga sala nga ginasiling wala sing katapusan nga silot. So siling sang Bible sa aton, ang aton lawas ginbakal na ni Kristo sa iyang hamili nga dugo. Ang aton lawas ginpuy-an sang balaan nga espiritu, sa tion nga ikaw kag ako nagbaton kay Kristo. Tungod kay ikaw nagbaton naman, kag ginpuy-an sang balaan nga espiritu, ang imong lawas, siling ni San Pablo, himayaa ang Dios dira sa imong lawas, kag hindi pagamita ang imong lawas sa pagpakighilawas o kung pagpakasala. Mga kautoran, kabay nga ining mga pulong magas puyo kag magahari sa aton mga kabuhi. Gagamito naton ang aton mga lawas sa pag-alagad sa Ginoo, tubtob nga siya magabalik liwat sa sining kalibutan sa paghukom sa tanan nga mga katawan. Madamong salamat